Yari na ang inyong mga kabarkada. Ginapangunahan ni Noynoy kag ni Toytoy. Migo Toytoy, ano English ang taka? Ati siyempre, manuit eh. Handa kuno nga magbulig kag nagaulikid ang aton purok president, Mr. Do 50-50. Kung problema nyo yung pera, yan din ang problema ko. Ang padayon nga nagapakigbato sa matuod-tuod nga gugma, bisan ginabalabagan pa si Catherine kag Daniel. Palangga ko ikaw, Kat. Ginahigugma ko man ikaw, Daniel. Ang love triangle, Rose, John Roy, kag Mascobado. Ikaw ay naigugma ko dyan, Roy. Ikaw ang ginahigugma ko, Rose. Dilawan mo nga agawon, Mascobado. Wala ginabasihan ang edad. Kung matuod-tuod nga nagahigugma, katulad ni Lolo Miloy kag Lola Basyang. Matalagsa na lang si Milo nagakanto sa balay. Paano na hindi magtalagsa kay Way Koplito kanto sila balay? Bisan tigulang na kuno siya, nagapangita gihapon sang dalaga nga magpalangga sa iya, si Lolo Ilyong. San mo pa ako palanggaon? San mo pa ako higugmaon? Bisan nagabaisay, apang handa kadalon sa kamaturan, Choy Panso kag Nanay Josie. Magpamati ka mo sa akon. Ay, Pancho, hindi mo na iya mapilit ang tao. Bisan wala na sang tsansa sa iya naluyagan, gusto niya pa ini nga manginabiyan. Bisan siya ang nasakitan, si Enrique. Okay lang. Ang importante, mag-abiyan gihapon kita. Ang maisog na barangay tanod, Boy, Batangas. Bantayan tang barangay Kaya damo naman di Martes Gani mga kanay siyaga, updi ang inyo mga kabarkada. Updi kami nga inyo mga kanay siyaga. Ari naman kita sa paghatag sa inyo sang kalingawan kag kasadya sa Naisyaga Joke Time Drama. Don't forget to like, share, and subscribe. Naisyaga YouTube channel ang nagapalangga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga Joke Time na. Oh, Mr. 50-50, andito ka pala boy, kamusta na po kayo? Okay lang po kami dito. Mr. 50-50, ikaw, kamusta ka na? Maayos naman. Medyo marami lang tayong mga problema dito sa ating barangay. Pero maayos naman. Kamusta naman yung buhay-buhay mo? Okay naman. Ang love life mo? Love life naghahanap pa nga ako Ay, hala. Akala ko, may asawa ka na. Mayroon naman. Kaya lang wala siya dito. Kaya naghanap ako. Naghanap ka ng bagong chicks? Hindi. Naghanap ako ng tutulong sa akin doon sa bahay. Kasi wala naman kaming katulong ngayon. Ano kasi? Ako naghanap din. Wala pa kasi akong girlfriend ngayon. Ganun pala yun? Oo. Malapit na talaga yung Valentine's pero wala pa rin akong nahanap. Maghanap ka doon sa labas, Ayun. Kita mo yun? Parang maganda, boy. Siya na lang. Ayun. Hi. Dito pala kayo. Uy, ayaw ko. Ayaw ko sa bakla, Mr. Pepte.
Oh, wag ka naman ganyan, boy, kasi may kasabihan. Anong kasabihan? Ang lalaking nagigipit, sa bakla kumakapit. Mama! Joke lang yan, boy, no? Pero, alam mo, ang dami talagang problema sa ating barangay ngayon. Parang mahirap solusyonan. Pero alam natin na pag sama-sama tayo, makakaya natin to. Mr. Pepte? Ano yan? May ginagawa ka pa ba? Wala na. Puli to. Okay. Bao, do kasan ulang ba? February na? Amoy ning ginatawag nila nga love month o kon buwan ng mga puso. Pero sa amon ng mga single, do wala man? Kay kulang man ang adlaw para sa amon, February 12, 13, 15, 16, wala na 14. Pero bisan wala ka ka-date, okay lang na Ang importante, ara ang imo pamilya, ang imo mga abyan, nga mapabatyag mo sa ila ang imo pagpalangga. Kag mapabatyag man nila sa imo ang ila paghigugma sa imo. Wow! Ay, pero laing gidyatani kon sa February 14, may hakos-hakoson man ta. Ew, pilingon! Lolo Ilyong, ari ka gani. Sino ka gani? Oy, way ka kabalo? Ay, sus, Marites, ikaw? Oo, ako ding sikat sa barangay. Ay, ano abi kay naga-face mask ka? Way ta ka dayon makilala kung wala ta ka mahimutaran? Ay, nato niya Lolo Ilyong. Tigulang ka na gidya. Way ka na imuya sang ibuga. Pero, may chika ako blas imo Lolo Ilyong. Ano na? Hindi ka madulaan pag-asa. Kaya ang bata to gani ni kwando sa piyak balay taho. Ay, sa nagpatol pa gani to sa tigulang. Marites, gid. Ay, Marites, inang ubra mo na kachismes, ma-overheat ganing baba mo kag maglupok, ambot na lang si imo. Lolo Ilyong, kung hindi sila gusto nga machismis, hindi sila magpakita sa amon. Ay, abaw, hindi sila magpakita sa inyo, kamo man ang galantaw sa ila. Ay, panilagan mong ginahimo nila, tapos i-chismis mo sa piyak. Bawa. Ay, sus, abi mo Marites, amo na nga wala nag-asinsyo ang barangay naton, kay tungod sa inyo ni Marisol. Kung babae gani nga chismosa, ang tawag niyo Marites. Kung lalaki ang chismoso, anong tawag sina? Wala, Lolo Ilyong. Ginlagawan ta ka di Lolo Ilyong kay nahidlaw man ta sa imo. Basi bala may libre ka di nga kape sa ako naw. Oy, ina si Mascobado Lolo Ilyong. Mayo lang na magpalibre. Pero kita ko na sa permi dito sa panahuran, no? Toy. Nonoy juicy. Ay abi, pagtigang na dito ho, kay mamahaw kita. Abi da siga na da. Karon lang kumatigang na ikagampang pakuho. Amo na ganing nami, Toy. Nga sangtang bata ka pa, kabalo ka na sa mga ulobrahon. Ilabi na gid ang pagtigang. Bulig ka di sa amon. Karon lang kumatigang na ikagampang pakuho. Ay abaw may ginaobra ko di bala. Kalain na balalantawon nga. Ako yan nagasige di obra, tapos ikaw yan nagahampang lang da.
Mas lain lang tawon ay, nga ako dang nagaubra, tapos ikaw diyang nagahampang. Maha. Oy, Noy, anak, Tay? abi pagtigang na dito? Karon ako matigang, tay, kay nagapalupad pa ko di sang burador ko. Ay unahon no pagid ang pagpalupad sang burador mo? Makaon mo na haw? Tay, unahon ko gid ang pagtigang. Nga mapalupad ko na haw. Animal. Joke lang na ya, tay. Ikaw bala, hindi ka gid malahugan. Hoy, kamu abi nga mga kabataan, mas ginauna nyo pa ang iba niya bagay sa magbulig sa inyo balay. Mas ginauna nyo pa gani ang cellphone sa magbulig sa amon ng mga ginikanan nyo. Ay, isa lang na bilang pamangkot da. Ano nang pamangkot mo, Noy? Ari tayo, sino ang may sala? Ba, Jinroy, gaano ka di? Ba, Rose, my loves. Kuan nagapa music. Kaya daw kami nga wabis ang kabuhi ko. Ano? Yan, nagmingaw ang kabuhi mo, ha? Ikiway ka di mo. Ba? Sa diin gusto mo ma-date kita sa 14? Depende sa imo Basta, ikaw lang yung papilion ko. Kung diin ka gusto. Kay ako, handa nga magupod sa imo. Ate, depende sa imo kung diin ta nga restaurant. Ay importante. Anong importante, Rose? Ay importante, ikaw tanan bayad. Oy, Lola, anong natabosi mo? Catherine, nagalibog ang ulo ko. Ha? Nga man. Si Lolo mo, Miloy. Ano si Lolo Miloy? Wala na ganyan simpo sa ako na. Basi-bisi lang la? Basi mo lang naghampang ML haw. Gahampang ka man sinapo? Oo la. Sa una, ML, Mobile Legend. Subong na? Ano, ML, Mobile Legend. Migo Daniel, ari ka gali de? Migo Ronald. Nagapungko-pungko ka de kay sino naman ginapaminsar mo, si Inday Catherine? Siyempre, sino pa abi? Alang-alang mga si Katya. Speaking of Katya, sila nga sa akon. Kung magkanto ka ko na sa klinik ka mag-duty, why mo man sa kuno ginasapak. Paano, Bi? Kaya hindi ko man siya makitaan kung diin siya. Nalipat siguro. Nalipat nga, no? Nga, pareho ka mabulag. Ang matuod, kay balo ako kung diin siya. Kay balo man ko nga, nabalaan mo. Galing, nagalikaw na ako, Mig Ronald. Nagalikaw ka sa ano? Nagalikaw ako nga mapalapit sa iya. Gaaba daw? Basi bala kung hindi ko lang mahibalaan, maluyag na ako sa iya. Migo Daniel, isa magpalapit ka na sa iya, basta may naluyagan kaya galain. Isan anuhon pa na iya, hindi ka na matintar kung matutuod ka nga nagahigog ba?
Bisan anon pa na nila palapit sa imo, binas patintar ka kung plangga mo gitong babae nga nobya mo ay. Tuod? Oo, tuod na. Tingang ibang kakatintar ho. Nalipat guro. Nalipat gidya. Pero Amigo Ronald, mas maayo nga nagalikaw kita. Kay balo ka kung permi ka nagapakiglaw sa iya, nagapalapit ka permi sa iya. Hindi malayo nga mangin malapit ang imo balatyagon. Kag syempre, maabot ang panahon nga makibot ka na lang nga siya nagaling naluyagan mo, hindi nang babae nga nobya mo. Ay, gakatabo nga mas na ho. Gakatabo na. Gabi na gid kung makita mo sa iya ang wala mo nakita sa imong nobya. Oy. Mas maayo gid Amigo Ronald nga kita na mismo nga nagapalangga among malikaw sa tentasyon. Amo na gani nga permigi ko kakanta nga anong ginakanta mo? Tukso, layuan mo ako. May plano ka man Migo Daniel nga ma-date sa 14? Sini nga February? Oo. Kay Valentine's Day naman. Tani galing hindi man pwede si Catherine. Ate, kamo na lang ni Katya Gusto gito nga daan ni Katya nga makadate ka. Amo na ni kunong panahon nga masuloy ka. Grabe ba? Tuod? Oo. Tingwaon yung kunong nga makadate ka mga 2-14. Ano? Oy, ari ka gali dire? Oo, di na. Nagahigop sang mainit-init nga kape. Ikaw? Ari, nagapropaminsan sa anak mo. Kay Catherine? Oo may anak ka pang ibanaw. Kag ano naman ang ginapaminsar mo sa anak naton? Subong ayhan, nadula ng balatyago niya kay Daniel. Nga nakahambal ka man sina. Tungod, madugay na nga wala na sila nagakit anay. Wala na sila sang komunikasyon. Paano ka nakahambal nga wala na ayhan sa paghigugma si Catherine? Tungod, may ginapapanilag ako dito sa balay. Sino? Secret na lang na Pero ako bala, bilang amay niya, wala ko sang nakita nga malain nga magnobyo siya kay Daniel. Ano nga wala, ha? Hindi bala na istoryahan na naton ina sang nagligad? Hindi ako gusto. Nga sa bulag lang siya nga ato matupa. Kagwapa sang anak naton, kag kung makatapos ina sa pag-eskwela. May maayo siya nga buwas damlag. Pero nakita ko nga maayo man si Daniel. Ano? Oo, nagaobra siya. Pero, ano gid kadako ang mahatag niya kay Catherine? Dako-dako, guro Ano? Nga makahambal ka sang subong sina. Abi mo, bisan amo lang sila nga mga tao apang nakita ko nga matuod-tuod sila magpalangga. Ay sos, ang pagpalangga matunaan lang na. Sigurado ka? Oo nga sang una palangga tagigaw. Nga nakalabot niya sa aton ang ginistoryahan haw. Kay nga sang una. Hindi ba lagi na agaw mo lang ko gani kay Tiburcio? Ano biyo ko sang una? Si Catherine ang ginistoryahan ta. Basta ako. Okay na ako nga makita ang anak naton nga malipayon. Dako na ina siya. Kag kahibalo na ina siya magdesisyon para siya ko galingon. Ay, sos, ako ya? Lantawon ko kaya na yung mangin boyfriend niya. Siguraduhon ko kung mabuhi ang anak ta. Ate, kung hindi iya mabuhi ang anak ta. Ano? Ang anak tang mabuhi sa iya Tinonto ito.
Sinoy lang nagapakanto diri man. Bah, daw si Enrique manina. Loloy Leong, mayong gabi. Bah, kilala niya ako. Ay to, Enrique. Lo, mayong gabi sa imo ah. Ay, ano taning kinahanglan mo? Wala lang. Nangamusta lang sa imo ah. Eh, grabe no, natandaan mo pa ko gali. Ay, oo ah. Hindi bala, ari ako diri sa New Year. Kag permi ko ikaw makita kung magpamasyal ako diri kay Catherine. Ano? Di pa masyar ka kay Catherine? Ang botsilingon. Ay, hindi. Hindi ko nabiya si Catherine. Kay balo akong nabiyahan na sila sa apo mo. Kwan. Kay balo ako, Lolo Ilyong. Ha? Naibalaan ko nga kinhambalan ka ni Daniel nga nangin kontrabida man ako sa relasyon nila nga duwa ni Catherine. Ha? Oo. Matuodi na. Apang subong. Gusto ko nga tadlungon ng tanan. Kwan. Gusto ko nga mayuhay gyapon kami ni Catherine. Kag manginamiguhay man kami ni Daniel. Oo. Bao mayo gid na nga desisyon mo, Enrique. Ginakalipay ko gid ina. Kay ginakalipay ko man nga okay hay na kita, Lolo Ilyong. Ha? Salamat gid ah. Te? Ano lo? Wala gid da. Noy, ano ginapaminsar mo? Toy, gapaminsar lang ko bala nga. Nga ano? Di ba sa aton barangay may kapitan? Oo, iara. Sa barko, Toy. Di ba may kapitan man? Oo. Te, nga sa barko ya, Toy, way kagawa daw. Oo, no? Ambot lang, Noy, nga away kagawad sa barko. Mas mayon lang ganina, Toy, Ngahaw? Para isa lang kagasto mag-eleksyon eh. May pamangkot ko bala sa imo, Noy. Ano na, Toy? Nga hasta subong, paus ka haw. Natamaan ko abe kaon kay Sboko, Toy. Amo man agani, Toy, ang rason nga. Wala ko kadayon sa pagkasinger ko. Ngahaw? Te kinatamaan ko gani kaon na Sboko. Pero, nagalibogid ba lang ulo ko, Toy? Anong ginapaligban mo, haw? Nga kabudlay gid magpangita sang tao nga palanggaon ka, haw. Tungod mabudlay manoy magpangita sang tao nga hindi kapag ibaylo. Wow! Uy, mayong adlaw sa inyo, Noy, Toy. Ala, sino ka, Choy? Ako si Choy nyo Pausto, Mamangkot lang ko tani kundi ng balay-bala ni Lolo Ilyong. Ato sa unhan, Choy, Dito ayon, nga at Choyaw. Manukot ko tani sa ang utang ya. Sige, idulong ka na mon, Choy. Ate daw mayo na. Tagaan mo kami piso, ha? Enrique, salamat gid ha. Kulang pa ganing pamahaw ngayon na, Lolo Ilyong eh. Kumayara pagid ko, hatagan ko pagid ikaw. Ayos Lo, may pangita si mo, di lo. Ha? Sino? Ako, lo. O hindi, si Pausto.
Ano lo? Hambala nga, wala ko di. Panso, anong ginapaminsar mo? Jose, nga ang tao nagakalulong na gid sa sala. Daw nalingaw na gid sila sa sining kabuhi. Nalipat na gid sila nga magpalapit sa iya. Ay, kabalo ka, Panso. Ang tao hindi makadumdum kon hindi pag-agyan sang balatian o kon kalamidad. Maabot gid ang panahon nga madumduman nila nga magdangop sa iya. Hulton pa nila ina. Kagamong pagpalapit. Subong dapat ang panahon nga magpalapit sila. Ay, sige lang Ikaw gani haw, sang sano ka lang man nagpalapit. Siguraduha lang, Panso, ha? Ha? Kaya nga, sang nagligat bala nga adlaw sang Martes, nakita ko gid ikaw. Ano? Nakita ko gid ikaw nga grabe gid ang himutad mo sa dalaga nga naglabay sa unhan. Atong naka-short bala, kag nakabayo sang nubo. Natural lang ina, Jose. Natural? Natural lang ina kay naga-appreciate kita. Ba? May mga panahon gid nga makasala kita. Pero dapat kita mismo ang nakahibalo nga hindi maayo ina. Kag kinahanglan, mangayo kita sang patawad. Kag himuon gid nga hindi na magpakasala liwat. Kabay pa Miloy? Oo, tadi to. Nagtawag ko din sa imo kay nakita ko to bla si Basyang kagina nga grabe gid ang hilibion ano tang natabo siya man. Sino wala na sa kwarta? Sa katapusan. Pinubati ko kuno siya. Gasakit ko ng buot sa imo kay daw talagsa mo lang sa kuno ginabisitahan. Paano na hindi magtalagsa kay way complete kadto sila balay? Paano nga wala ka plite? Kaya daw permi ang mga kunog na padalaan. Ginapadala niya ko? Ay, di. Ginapadala niya ito. Wala pang rukabot. Kabalibad ka pa ha? Kabalo ka permiloy. Grabe ginapagpalangga ni Basyang si mo. Oo, nabatsagan ko ba ta? Oo, nagdawag ka. Hindi ka kuno pagpadalaan kay kada pensyon. Ako nudugad-dugad ka lang pangayo. O gade ba, ginapadala ko na perbe sa Gcash ko pa 0920. Ilawag mo pang Gcash mo ako. Wala, beginning lang to sa number. Oo anong plano mo? Saan o ka din makagto kay Basyang? Siguro ko na, mga biyernes ko na. Diba do, mahidlaw gid siya ko na sa imo? Ginasikaso mo na lang kasal ni Madua? Wala pa kami sinumar.